Isa naman ka domestic helper sa Qatar, dakop sa bypass operation sang Talisay Police. Utod sini, dakop man sa amo nga operasyon. Yaring balita ang aton gintutukan. Nagahilibion samtang nagapaathag sang iyabahin ang 39 anyos nga OFW sa Qatar nga si Rachel Treyes sa pagkadalahig sini sa baligyan ng isang illegal nga droga. Na-recover sa kapulisan sa iya posisyon ang duha ka sachet sang ginapatyan shabu sa ginpatigay ni bypass operation. Amo nang ginaano ko sa inyo, ang kamatuoran lang tani, magwa lang bala. Pang nakop kamo sa matutuod sa mga nagabaligya, nagahimo sina. Pero ako mismo sa kaugalingon ko kabalo kuya kung ano ko klase iloy. Hindi kuya pagbaylong kabataan ko sa amo sina nga wala man ko dakwaon. Sa amo man nga operasyon, na-recover sa manghod sini nga si Jessica 30 anyos ang tatlo tanan ka sachet. Ginyakibot sang duwa nga gindeklarar sa kapulisan nga 204,000 pesos ang balor sa illegal nga droga nga ginapasuni nakuha sa ila. Depensa sang duha, planted ang na-recover nga droga. Hindi ko pagbaylo ang kwarta kasi siya boss sa pag-upod ko sa kabataan ko. Mga inosente. Ako inosente ko sa amo na saksi ang Diyos nga wala ko ya sa may ginahibuhat nga kung ano pa saksi na sila kaya nagpuli ko diya para sa kabataan ko nga maupod ko sa pila ka tuig ko nga wala sagwa. Tuyo na kuntani ni Rachel nga magbalik bilang domestic helper sa Qatar. Nagpauli ini sa Talisay, duwa na kabulan ang nagligad agon makita ang iya apat ka bata. Ang live-in partner naman ni Jessica ang nadakpan man sang tinalikdad nga binulan tungod sang pagduso sang illegal nga droga.